Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:27. This time. Badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules ika-11 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? 44 na lang kadlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day. Kag may 51 ka adlaw ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon oks lang kachibog na saway pa makachibog pag amat-amat na no. Saway pa makahimos na pag amat-amat na himos kay tig chibog na dugay-dugay no. Makatimo-timo na samtang nagapamati diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Dalontang mga balita karon dugay-dugay upod ang mga reports ng aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Naway gid ka silak si haring adlaw no, nagagwa-guwa kon kaisa pero no matipyada gid siya sa maro galom nga tiyempo diri sa palibot sang syudad. Pero hindi gid kita magsaligid ha sa mga kaaksyon tadra sa mga nanubuan nga mga areas nga masamilang ginabaha kon tig-ululan pagro aligmat lang ha? Kay si Ulysses daw, nagahina siya.
Pero may pila na ka mga areas nga gina-consider nga yara sa signal number 2 kag iban nga mga areas signal number 1, no? May mga pila na ka mga bagay kag mulang niya. Pasalamatan talang sang lubos kay si Bagyong Ulysses daw hindi gid mag-agi diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kabayon ta nga hilway lang kita, tubtob nga makagwa ini si Ulysses. Kay luwas kay Ulysses si COVID-19 ga saliada pa. Pero kahapon naming rekorda sang syudad sa Bacolod, single digit mga kaaksyon. So dapat nga tumanon talang kunanong mga health protocols nga ginapatigayon sa aton sining syudad, no? Kag sang probinsya man at least bisan paano nagnubo-nubo na ang record sang Bacolod kag Negros Occidental. Di kita magsalig kay kabudlay kung kaysa kay COVID-19. Sige, pagtimo-timo na. Kay maratsada na ta dugay-dugay. Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental side kag sa Bugos nga Region 6. Magainop danay kita, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Karon dugay-dugay nga aton sining SAP sa ERB. Madro naman kita sa mga mapalaron nga tagdaog mga kaaksyon sang 500 pesos. Amo lang na kasimple, may mga pila ka mga palamukatanon kag kung nagapamati ka sa aksyon no Radyo Bacolod from sign on to sign off mga kaaksyon. Halin gid kay aksyon Fred Salanga, tubtob kay aksyon Eric Magbanwa. Kung nagapamati ikaw, kunyara lang ikaw, mga kaaksyon sigurado bit mo gid ang 500 pesos. Saway pa magkabaton, pag-relax lang kay ginamat-amat na padala mga kaaksyon, ha? Hindi man na dayon kay kung nakabaton ka sang text gikan sa opisina kag makabaton ka gikan sa padala center sang mensahe, pwede mo na makuha, no? Ayos? Sige, sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB? Grabe gali ang ospital sa Silay nga mga guard, no? Kung wala ka ihatag sa ila, hindi kanila pag-insindihon. Ay, pero padanlog lang na Madam Reka. Ay, hugin tani, obligasyon nila, no? Galing ito na anda na ginila nga bisan paano may pisos-pisos bala nga mabato, no? Atagan ta na karon dig talupangod samtang sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Una nga deliberasyon sang 2021 budget sang probinsya nagapadayon sa sanggunian panlalawigan subong adlaw mga nagatambong limitado gid lamang. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod Permits and Licensing Division mag-aumpisa na sa masunod nga semana sa advance processing sa pagkuha sang 2021 business permit. Sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. 518 ka mga personang nadakpan sa illegal nga pagpanahor sa sulod sang napulo ka bulan nga operasyon sang Bacolod City Police Office.
Sa balita naman ni Aksyon Alvin Graba sa NOCPO, Joint Focus Legal Action Team sang Philippine Army ginompisahan na. Sa balita naman sa Special Assignments and Research Team, upod dira kay Aksyon Art Tayhopon, proseso sang PSA sa National ID System nagapadayon. Samtang sa balita naman sa patroliga, balita ni Aksyon Alvin Graba, wanted sa mga kapulisan nagsungka sa aksyon no radyo sining aga. Aton hibaloon mga kaaksyon, dugay-dugay. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Samtang sa iban pa nga mga balita sa out of town sa siyudad sang Cadiz. So lobutong ni Aksyon Rodrigo Tibna no tabo sa San Carlos tang kag sa La Carlota. Samtang sa siyudad naman sang Sagay, duha ka mga persona nga ginapanaguan ang ilang mga kaso sa malawig nga tinuig gindakop sang mga kapulisan. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte, maghahatag sang padya sa mga magapanugid sang kurap nga mga opisyal sang gobyerno. Presidente Digong mangutang sang kapin 300 million dolyares. Pahanggid ba? 300 milyones dolyares para sa COVID vaccine. Maki-update kita na sa COVID-19 sa palibot sang syudad sa Bacolod kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muli. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 ang aton oras diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sige, samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining nga odto sa mga kaaksyon ta via Facebook Live nga naga-monitor na sa sining nga odto kag sa mga transistor radio. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan na. Ginabi-abita na kamo karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo basta jutay lang. Kay para makumudahan ta kamo tanan-tanan kag sa aton sining nga website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Atagan ka man igtalupangod sa diligid lamang malugay. Sige, daligid lang kay yari ng resulta sang small town lottery sa unang draw sang STL sa sining adlaw sang Miyerkules sa mga tumalaya dira. Yari ng resulta unang draw sang small town lottery. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 1, liwat 26 and 1. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, daligi lang ha, kay manamyaw kita na sa mga kaaksyon ta kay Tomas Bronyola, may lang pamati Toms, no? Kay Tomas Bronyola, no? Kay Imi Esmeralda Dolido, may lang pamati, kag kay Myla Primavera. Sir, ano mayo himuon sa nagbato sa nanay ko sang nagbato sa nanay ko sang butilya serman, si nanay may 80 si nanay mautsinta na ang bato manog 19 ang nagbato ni 19 pa lang kag lalaki ti failan gid kaso, no? Ang problema lang dira kay ti mangita gid ni abogado, hindi man pwede nga mag kuan kasi ni
Sige, ang pamilya Selo sang Barangay Nabulao, Sipalay City. Sa pamilya Duran sang Kaduaan, Cadiz City. Sa pamilya Ramirez sang Barangay Granada, madamo nga gracias. Si Rex Banate, ang DPWH. Buligi lang kami, ha ha ha. Sa diini nga DPWH, sir. Halin sa kay Alex Montesa. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pagpamati Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Zeta Lunan, dara sa Hong Kong, timing paniaga permi ba? Mayugid kay paniaga kada Zet, no? Okay lang nga paniaga da. Pag paniaga na, no? Sa kay Merly Gonzaga, may lang nga pag-monitor dara sa Barangay Alihis, no? Kay Merly Gonzaga. And sa kay Jocelyn Liboon Dispoho, may lang nga pagpamati, no? Kay Chris Hinese, may lang nga pag-monitor Chris dira sa San Jose Sipalay, no? Kay Heaven, great ko lang happy 27th birthday sa anak ko, John Michael Meravalles. Happy birthday kay John Michael Meravalles. 27th birthday. Ayos, salin sa kay Mama Heaven. Jocelina Civita Ulak, may lang nga pag-monitor. Rica Parofel Manalo, grabe galing opisyal sang grabe galing ang ospital sang silay nga mga guards, no? Kung wala ka inughatag sila, hindi kanila pag-insindihon. Ay, perte. Rica Parofel Manalo. Jane Ignacio, mayong udto Action Rex, gapamati kami di sa Soberano Compound. Sa dining Soberano Compound ni Iha, Jane Ignacio. Dagang salamat. Toto Aldrin Limaco, kag sa Limaco family, dara sa Ninas Rose, sa barangay sa shopping area, no? Toto Aldrin Limaco. Kagay Mrs. dira may lang nga pag-monitor. Precious Cruz Dila. Sinulia Precious de la Cruz. May lang nga pag-monitor Negrosanon, watching live from Quezon City. Thank you so much, Precious. Sa kay Valencia Kenneth, salamat kid Valencia, idol. Raymar Gicano Haliasgo, may lang nga pag-monitor sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castellana. And sa kay Melinda Aisporo, si Baby Aisporo sa La Carlota monitor, no? Ayos. And Gian Resisio from Singapore. Thank you so much, good Gian Resisio. Kay Mayla Primavera, monitor man, live sa Facebook. Ayos. Dagang salamat gid. Kay Liberty Benito Nobaldo, dara sa East Homes 4. Tamiyaw ko lang inablos ko sang happy birthday kay Maricho Maghari. Happy birthday, Maricho Maghari. No? Thank you so much, gid. Ayos. Sige, dali gid lang mga kaksyon. Standby ay. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:48 na nga oras, 11:48 na mga kaaksyon. Sige, pag timo-timo na kung may tilimuon, pero kung may karon ng dugay-dugay, maka timo-timo gid kita. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, kinahanglan mag-detox Aksyon no Radyo Philippines Standard Time, las 11:49 ang aton oras. Kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center. Kaya aksyon na Dorel Cabato, Presidente Duterte, maghahatag sang padya sa mga magapanugid sang korap nga opisyal sang gobyerno. Siling sang iban, di na. Ayo, okay. Presidente Rodrigo Duterte mangutang sang 300 milyones dolyares para sa COVID vaccine, mga kaaksyon. Utang na naman. Huwag pamimpas ang utang, ara naman, utang na naman. COVID-19 update kita sa Bugos nga riyon, diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kalakip man sa Bugos nga pungsod Pilipinas kag Bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pero anti sa Action Rex, update kita na sa lakat sa nga panahon. Kamusta si Toto Ulysses? Yes, Action Rex sa pinaka-latest nga update sang pag-asa, mas nagbaskog pa ini siya. Kag from a tropical storm, isa na siya subong ka typhoon. Sunod sa pag-asa Action Rex, nagahulag ang bagyo sa kadasigon niya 20 kilometros por ora sa direksyon nga pa westward Action Rex. May dala ini nga kabaskog sang hangin nga 125 kilometros por ora kag pagmadlos nga 155 kilometros por ora. Katapusan nga nakita ng bagyo sa 100 kilometros sa norte sang Virac, Catanduanes o kon 350 kilometros na sidlangan sa Infanta, Quezon kay inalas 10 ng aga. Sa karon, ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 3 ang southern portion sang Aurora, southern portion sang Nueva Ecija, eastern portion sang Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal,
northern and central portion sa Quezon, Catanduanes, Camarines Norte, northern portion sa Camarines Sur, kag signal number 2 naman sa central kag southern portion sa Quirino, central kag southern portion sa Nueva Vizcaya, southern portion sa Benguet, southern portion sa La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, bugos nga Pampanga, bugos nga Nueva Ecija, bugos nga Aurora, Batangas, bugos nga Quezon, Marinduque, northern portion sa Occidental Mindoro, northern portion sa Oriental Mindoro, ang bilog nga Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias, Ticao Island, kag nabatak naman ang signal number 1 sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, rest of bilog nga Benguet, Abra, Ilocos Sur, La Union, Occidental Mindoro, kag Oriental Mindoro. Ang mga nabilin ni nga Action Rex lugar sa La Union, Occidental Mindoro, kag Oriental Mindoro. Sa Romblon pagid, signal number 1, Masbate, Northern Samar, northern portion sang Samar, kag northern portion sang Eastern Samar. Sunod sa Pag-asa Action Rex, posible nga maglandfall sa bahin sang Polillo Islands kag mainland sang Quezon karon sa gabi o kung ba sa aga ang Typhoon Ulysses. Samtang detalye na sa balita nasyonal. Ang Western Visayas, ang Region 6 daw ay gid-action doors no sa listahan Wala dira. Action Rex. Kabay pang pasalamat kita. ulan-ulan lang ni nga ginagmay. Correct. Sige. Kag sa detalye na balita national Action Rex, sa iya balang pagpamulong-pulong kagabi, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga paghahatagan niya sang 50,000 tub-tub 100,000 nga padya ang sinuman nga magasugid sa makurap nga opisyal sa gobyerno. Yes. Sunod sa Presidente, dapat nga ipalabot ang mensahe sa sinuman o kuntanan ng mga cabinet official. Kag promesa sa Presidente, taguon man niya kung ang identity sa informant tub-tub sa iya nga kamatayon gid siya. Puwerte. Sunod sa Presidente Action Rex, kung ginahadlo kung ang isa ka informant, ipabalon lang siya kay siya na kuno ang bahala. Ikaw ang kawawa. Ay, kalay. Hindi magora. Hindi man taguon niya man lang na. Yes, Importante correct. mataguan niya blag kag hindi Mabulgar. mabulgar. Kung kay sinong source niya kay base kun una pa tigok, no? Oo. Kabudlay ka daan mga amo-amo ning corruption eh. Correct, Action Rex. So, ama na. Sa mga... Tigotang niya. Sa may ha? Ang pangutang. utang, ariw Si Presidente Duterte, magapangutang sa Action Rex ang $300 milyones lang man Ago di bakal sa bakuna kontra sa coronavirus disease o kon COVID-19. Sa iyang pamulong-pulong kagabi, ginpahayag sini nga mayara na sang bakuna batok sa virus. Ginhimo sang presidente ang ini nga pahayag matapos nga ginanunsyo bala sang kompanya nga Pfizer kag BioNTech nga 90% kuno ya nga naging epektibo ang ila experimental vaccine kontra sa COVID-19. Gindayaw manigani Action Rex ang World Health Organization ining Pfizer kag ang BioNTech. Dugang sa nga presidente kung available ng bakuna, pag-unahon niya pabakunahan Action Rex ang mga pigado nga Pinoy. Good. Ang Yes. mayo da, no? Parang bisan paano makuha na sila malibantar ang kondisyon sang ilang kabuhi Action Doors. Yes, Action Rex. So, update pagita sa world record naman sa COVID-19 sa karon. Yara na sa 51 milyones or 51,805,367 ang kaso sa bugos ng kalibutan. Ang nagkalamatay naman 1,279,184 kag ang nakarecover 36,392,157. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon, ang cases naton diri yara sa 399,749, ang nagkalamatay 7,661 kag ang naka-recover 361,919. Ang Negros Occidental, good news kay pulo kahapon ang nadugang lang nga cases sa Negros nga nagdala sa kabilugan nga 5,216. Ang Bacolod, good news pagid kay pito na lang Action Rex ang nadugang kahapon
nga nagdala sa kabilugan niya 5,039. Kag ang aktibo nga kaso sa Bacolod yara na lang sa 344. May 23 nga recoveries kahapon na record man sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan niya 4,548. Kaya nagapabilin sa 147 ang nagkalamatay matapos wala sang may bag-o na patay na record sa Bacolod. Sa Western Visayas, may 39 gid lang kakaso na dugang kahapon. Kag ang kabilugan niya kaso subong yara sa 17,904 kag 2,847 diri ang aktibo. May recoveries man nga 170 na dugang kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 14,606 kag may tatlo nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 451 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Mga balita nasyonal to. Ang inyo sininabatian, wala gid lamang madugay. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba, may kagtanan sa isa ka wanted. 2016 bala inin tabo mo ang kaso nga robbery tinag sungka ang suspect sa katabo sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kagang Aksyon Radyo Bacolod ginturn over ini ang suspect sa Police Station number 6. Kay dito na commit ang crime mo. So dito ginturn over. Kuya Aksyon Alvin Graba, kagiban pang mga balita hibaloon tanay sa patrol. Aksyon Alvin, kamusta dranoy? Aksyon Rex yara na sa police station number 6 no. Ining si Rolly Lumangyaw 40 anyos. Actually taga barangay Takuling ni siya pero nagpanago temporaryo sa ila sini nga puluyan dira sa Purok Ilak, barangay 1 diri sa siyudad sa Bacolod. Si Lumangyaw Aksyon Rex ang voluntaryo nga nagsungka o nag-surrender sa kapulisan paagi man sa Action Radio. Rolly Lumangyaw. Rolly? Oo. Pilay edad dyan? 40 years old, 40 anyos. Kag may asawa, isa ka bata. And suno sa iya Action Rex, actually ginpasalamatan niya gate ang Action Radio Bacolod. Kay sa pagsalig niya man sa Action Radio Bacolod nga kahit papano nga kung idulong man sa personal dito sa police station number 6. Ara ang Action Radio nga magapatunga. Kag ginpasalamatan niya gid sang lubos ang Action Radio after nga pagsalig man sang iya ginikanan. Actually sila Ano mismo kaso yan niya? ang kaso niya, Action Rex, actually, ang gamay lang ni kaso, robbery. Dumduma mo to, Action Rex, 2016, sa area sa Villa Angela, isa ka German National sa Tuanay, ang ginкавatan. Diri sa may Bilyang Hilagli sa Villamonte. Sa Action Rex, kunti sa Tabok, dira sa Villa Angela, iyan na isang barangay Takuling, Baladampi, Purok Malinong, barangay Takuling, Tabok lang dira, Balitaytay lang ang pagitan, o kanang diferensya. So, amo na, dira na, Tabok Action Rex, ang kinaligar nga pangawa 20 July of 2016. Sa diin, sunod diri kay Lumangyaw, nga after sina, nagpanago na siya Action Rex, bangod na lakip, no, nadalasa ang iya sining pangalan. Kay may mga kaupdanan siya diri nga si alias Tiago, si alias Rick, si alias Buyboy. Ini mga ini sila amo ang nagpangamoto galing kay ti ang natabo lang o galing kay nakitaan Action Rex nga sa pagpangawat sa puluyan sang isa ka German National sunod sa iya nga gindala ang Volt abi Action Rex madamo sang kwarta kag pwersa nga ginabrihan sa may suba dampi sa area sang Malinong 2016 kag nakita niya nga pag-abri Action Rex nagdinaguso man mga tao kuha to kwarta hasta siya mismo Action Rex nagkuha man worth 10,500. 10,500 ang sa iya. Oo, ang iya sini nga nakuha dito sa matapos nga ginabrihan ang Volt kay ang Volt damo ko no kwarta mo. And diri Action Rex so galing kiti pagkabalo nga nadala sa ang iya sini nga pangalan rason diri nga nag-amat-amat ta siya pag panago Action Rex sa sulod sa dalasa gid ya nagkuha ka to. Oo, Di man pwedeng hindi ka na madalasa kay kung
hindi ka gusto, yaway ka to nagkadto, kagway ka nag-participate, kagway ka nagkuha to sang 10,000 plus to. O, ginambalan ko gani siya. Tinga, nagpanaog ka pa kasi rin niya na nakita niya damo kwarta. Plus pa ang iya mga pila pa ka mga tao to kay nagdinaguso natin nagkuha man siya nagkuha man galing kay ti isa siya nga ngalanan abi ining si Rolly Lumangyaw Actionarex and apat siya diri ang kagasya ang katapusan karon nga nadakpan ko di ang tatlo ni nga sulungka na ni kung nadakpan na ni sang kapulisan. Dakpa na sa mga kapulisan sa idalog sang police station number 6 Actionarex. Kaya raman na sa station 6 Subong? Ang duha na remit na Actionarex na dalaaran remit na? Remit na. Sa BGMP? Oo. Well, ang isa may ara pa nabilin, si alias Bongbong, and siya ang katapusan, pero isa diri Actionarex suno sa iya, nga kay na budlayan na siya magpanago sa sulod sa 4 ka tuig. Makon mo na yan, kakadto ka si Palay, kadto ka sa ibang nga lugar, tapos ang katulog mo yan, ang pagtulog yubi, hindi man mayo, dugay-dugay lang siya bugtawog suno sa iya, at hindi siya makapangita sang mayo nga trabaho. Correct eh? O para sa iya sini nga pamilya rason nga diriya kagabi siya ang iya nanay ang iya iloy nga si Susan kagang iya siling utod nga si Reyna May nag-decider nga mapalapit sa Action Radio Bacolod mangayo bulig kay voluntaryo na ini mag-surrender Action Rex. Ari ang pahayag pagpasalamat man ni Rolly Lumangyaw. Kay kasaligid ko sa Action Radio nga hindi ko masakit kag taway sa pag-surrender ko Sa pag-atubang sa pulis, anong ginalaw mo sir? Para matubang ko lang ng kaso kung anong dapat ikaso sa konti. Batunon ta na nasala mga ita. Po dako nga pagpasalamat ko sa Action Radio nga voluntary ko nga nag-surrender sila isang sa iban pa. May pila ka man ka tuig nagpanago sir? Mga 4 ka tuig. Sa 4 ka tuig nga pagpanago mo sir, nakakita ka obra or nano makatulog ka man? Sa pagtulog lang inatawag, hindi ito mayo katulog kay te kapaminsan man tayo. Kag sa obra daw utod-utod ang pag-obra ko. Pat obra lang. Diin ka man labot sir sa pagpanago mo sir? Dabot man ko sa Sipalay. Dito man ko naka-obra sa ilan itiyaon, mga pakisahan ko. Bisan din lang siya kalabot Bisan din lang siya kalabot yung pamilya sini kag isa ka bata yan muning penitensya ti okay naman lang nag-surrender siya ti sa labton lang nagaling kung sa parte sa kaso na. Yes, Actionarex kay kagina nag-istorya man kita, nagpakig-istorya man kita kagina kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station number 6. In fact, ginpasalamatan niya ginsang dako man ang Action Radio ngay kay formal man atong gindulong dito Actionrex. Si Chief Inspector Ramel Sarona ti ara man na sa kag i-facilitate nila nga ma-turnover na sa BGMP. Yes, Actionrex. Sakay ang matabo diri so kay Sarona number 13 nga i-turnover na nila ang ining warrant of arrest sa korte sa branch 44, and then after that siya actually gamay laman ang iya sining piyansa is 40,000 pesos. Pwede siya kapiyansa. Magkapiyansa man sa gali? Pwede siya kapiyansa kag pwede man siya gintuluan man siya kag ginadvisean man siya abi sa mga kapulisan. Tigaling kay kung way ka kwarta din ka man abi mangita 40,000 man. Gani man ang balgani. Pero pwede pa na ma-reduce guro ang bail sinay doon kung paano basta piyansa, may piyansa. Yes, Actionrex kay ginagani kay istorya gani sir. Maayo gid ang istorya ni Sandua siling niya. Salamat man sa pagsalig sa amon sa pulis na nag-surrender kay way man kami ginpabudlayan. And at the same time sunod niya hindi ka kabala ka kay ang imo nga kaso ma-bailable. Gin-explain pala sa Actionarex. Actually, pwede kaya ka-file sang motion for bail, reduce bail. Mapanubo ang iya sining piyansa. Kaya yata suno man sa ginikanan, gin-advise niya man ang ginikanan. For the meantime, nga ari diri ang imo bata, kaga-proseso ka mo nga makapiyansa kamo o kunang abi ang bata mo temporary durudulungan mo man sa pagkaon paniguro lang balao. Normal lang na hindi man na pero ano tong ginsulod to nila ginsulod to sang mga
suspect ang balay sang foreigner? Ano to man? Yes, aksyon na Rex. Kay diri sa pagpahayag diri ni Rolly ni Rolly Lumangyaw nga sa diin suno sa iya nga ginsulod sinisang duha ka ginaligar nga kawatan nga amo si alias Tiago kag si alias Rekrek amo ni siya ang nagkuha mismo sang bolt mismo sa sulod sang balay sa ang puluyan. Pero why man to sang na sakit or na ano? Man aksyon na Rex kundi ang nakuha lang dito nga gingkawat ang bolt ng gid. Oo, tapos tagamutong ginabrehan nila gin pangtunga nila pila to tanan ang unod sa to? Wala man may baluan kay ginpamangkot ko siya ti pero ang share mo pila tong kay Tiago pila kay Rekrek pila kay Bongbong nya way nako kabalo kay mansig kuha lang to kag amat-amat na lakat bili lang tong bolt sa suba. So ang ang imo iya pila ang tutuod lang sila niya 10,500. Pero isa ka bagay Action Rex kagin pasalamatan gid sang lubosman. Police Major Ramel Sarona kita mismo ang nagdulong kag isa diri. Oy, tingaton niya mag-facilitate kita sa tawong handa magatubang kun ano gid man ang alatubangon eh. Sir, in fact, sunod gani saya, may manggaling ginimo ninyo, sir, kahit paano yan nabuligan nyo man ang mga kapulisan man naton diri sa Bacolod City Police Office. Ay labi na, no, ang police station number 6. Kung may salabton siya, dapat sabton niya na sa korte, no? Kaya tina-committer gid na nila ang mga krimen mo. Yes, Action na Rex. Ari ang pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Nagpasalamat mo ko sa Action Radio, no, labi pa sa kay Action Alvin sa pagpatigayon nga mag-surrender ni si Rolly Lumangyaw. At least kung diri na siya sa station siya, magasabat niya ang kaso nga agin sa iya kag sa upod niya. Ari naman nadakpa naman tunduhan niya ka upod kag siya at least siya ma-return mo ning warrant sa korte dito na mag-start ng process sa pag-hearing sa ilang kaso. May mo siya makapiyansa siya? Yes, makahimo sa piyansa. Ang piyansa niya ni 40,000 lang. Pero pwede pa ni sila makamotion to reduce bill. Tapos para magamay-gamay na lang kag makagawa mo ni siya kung mag-okihan iya motion to reduce bill. Na Rex kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni importante da nga ginaako niyang kaso kag kun makagwa na kag sa ulihing adlaw ano pamatmat siya ginanglan nga magbag-o na eh. Yes, Action na Rex amba amo man ang advice yan ni commit pa sa anuman nga crime da. Oo, amo man ang advice sa iyo ni Major Sarona nga kung malusutan mo ni ang ini nga kaso magbag-o ka na para makaobra ka na sang maayo. Kapag pangabuhi may ng mayo. chance pa man. Pila plang edad ni Kwan? 40? 40? Oh, 40 years old. Dako pang tsansa na. Kaya ang pamilya mismo actually nagpalapit diri sa Action Radio that is why facilitate ini sa Action Radio nga maka-surrender ang ining subject, no? Kagara na subong sa custody sang Police Station 6. Kagang Station 6 amo naman ang mag-turnover sa BGMP, no? Action na Rex. So at least salamat gid sa pagsalig sa pamilya Lumangyaw and of course sa kapulisan ta no sa police station number 6. Sa dugang pagid naton nga balita Action Rex balik na biyahe ang fast crop with no commercial value ang Supercat nag-umpisa sa tong tinalikdan lamang Lunes sa diin nga biyahe Action Rex kay previously supposed to be ang schedule kung tani is November 1 sa una naton sini nga pagpakigangot kay sa tuanay nga commander diri sa Negros Occidental nga si Commander Johnson Benamin pero wala ini na dayon ina bangud man suno diri kay Chief Petty Officer Louis Campanier nga wala ini na dayon ang ila sini nga biyahe sa tong tinalikdan nga Nobyembre 1 ina bangud man sa nakit-an nila nga kajutay sang pasahero ikaduha Action na Rex suno sa iya nga hindi pa halos na kompleto ang ila sini nga mga crew nga supposed to be paidalo man sa swab test o kon RT-PCR test agud mapasiguro nga ang sakay nga mga crew abi sang fast craft especially ang ining Supercat ang
mas mangin maayo para sa seguridad man sa mga pasahero Actionarex. Naudugang pagid diri ni Companier Actionarex nga ang nagumpisa ang ini nga biyahe sa nga ila sini nga fast craft from Iloilo alas 7:30 halin Iloilo to Bacolod nga mag-aabot 8:45 pero karon alas 12:20 karon sa udto halin naman sa Bacolod pakadto sa Iloilo dito sila sleeping Action Rex kay isa lang Balitag pila ni ka-trip nila? round trip lang isa trip lang gid. Going from Iloilo to Bacolod tapos balik Bacolod to Iloilo, ma-sleeping na dayon. Yes sir, may sleeping na dayon Actionarex. That is why sunod diri kay Companier. Doon tayo papasayro Action Alvin now? Nakita naman sunod kay Companier nga nag-amat-amat naman damo ang mga pasahero. That is why nga nagbalik ang fast craft, ang mga fast craft kay nag-amat-amat naman balik ang mga pasahero. Kung sakay from Bacolod to Iloilo at least kahit papano ya nga maka-accommodar na kag hindi man makasilbiya nga mapierdes biyahe, although ti pierde gid kay 50% gid lamang sang ila sining seating capacity ang pwede nga makasakay daw may sa petition fast craft. ganito sa Marina ang wisa mo nga magapaad sila sang plitihan by 100 pesos bla per head. Daw mo nang gin-file dito sa Marina. Yes, Actionarex kay Wisam pa lang actually itong Laguna. Petition mo kahapon, blato mo. Ang kahapon. So, ang iban basi mahibaluan taman Actionarex basi nag-file man sila sang ila petition para masaka man o kung magtaas man Kaya ang dito, man plitihan. perdigid maning mga fast craftan nimo. Makon mo na iyang pila ang seating capacity Ti ang lang. sofrer silang mga pasahero, although nga ti may ang kompetensya na ganun, perti pa, may mga ruro padra, di ba? Yes, may kompetensya pa sila, Roro. Ang Roro ti pila ka akuan man, pila ka mga pasahero ang masarangan Although man. nga ti kung Iloilo proper ka, kagawing south portion ka sa Iloilo, dire kagid maagi sa Port of Iloilo. Hindi ka na magpadumanggas kay layo na to kung paruro ka pa mo. Okay lang yan kung taga Northern Iloilo ka kay masakay ka from Bacolod doon ka dumanggas. Okay ginaya pa Northern in Central Iloilo, pwede gid ikaw. Pero kung from Iloilo City proper ikaw down to South naman, dire ka naman sa fast craft masakay. Yes, Actionarex, sakto na. And hambal man kagang abiso man gani ni Companier sa mga pasahero nga C28 nga madala ninyo ang inyo sining backtrack card. And at the same time, ang inyong ID. Ini for Bacolod. Pero kung taga-outside Bacolod ka, going ka Iloilo City, dalon mo ang medical certificate Actionarex. Amo man ang importante nga dal on tadang kung halin ka Bacolod ang backtrack record tada ang identification pag-abot mo sa Iloilo or matabo ka naman medical certificate naman. Yes, sakto na Actionarex kay kung from Iloilo dito ka halin Iloilo makadto ka diri sa Bacolod. If you are from gahalin ka sa taga probinsya ka ati may ara man gali nga nagakuha man insigida sang RT-PCR test dara palandaan sa Bradco Port. May ara man daan. Yes, Actionarex. Kunti laban-laban naman ang pasado naman na. Okay. Way manda guro sang questionable nga magsakay dira. Kayo ging kuha naman sila sang medical certificate mo. Amo na kagang ang iban pang requirements. Ari ang pahayag li Chief Petty Officer Louie Campanier. Pinaka-rason sang angkwan sang supercat ang ilang mga crew di pa nag-abot. Ang tungan nagkuhan siya sang crew kay kulang ang crew nila. Ang pasahero siguro medyo sang 31 pag 1 jo tay pa. Tig subong medyo nagdamo-damo na amo na siguro nagkuhan sila nga mabiyahe na. Yes, sir. Sir, base may mga panugyan ka sa aton sining nga mga pasahero nga luyag magtabok from Bacolod to Iloilo. Ano ang panugyan sang imo nga panguluhan? Ang aton nga mga biyahe do basta ang ilang address, ang ilang ID, Bacolod City tapos backtrap. Wala na sang requirement sila. Magpirma lang sila magsulat lang sa health declaration sa barko na. Vice versa na siya basta may ID ka sang resident ka sang Bacolod City kag Iloilo City. Okay. How about sir kung resident ka sa probinsya? Pag resident ka sa probinsya, ang ginapangita pa dito sa Iloilo dapat may may medical certificate
kung gobra ka, may certificate of employment, ID, kag medical certificate. So Rex nga kabahin gid sa nga pahayag ni Kampanir ginda pasikto taman siya if in case gid man kung may bata nga maka mabiyahe ages let's say 1 to 5 o kung iban pa sunod sa iya nga importante diri pwede sila makabiyahe basta upod lang ang iloy o kung ang guardian sa kung ginikanan. Oy, lang man na ibilin sang ginikanan karon sa nag-isaano ng bata kundi updon. Buday man Importante lang na nga ma-prove sang ginikanan ngila ginabata. Oo, basta importante ang ginikanan, may aral na sila isang backtrack, kaga iban pang requirements para mas mahapos lang sa pagbiyahe. So, maling balita, report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:17 ang aton oras. Naligid lang ha kay yari na may nagabutan na kita para sa aton sining SAP sa ERB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, ma-check kita kung may winner kita sa sining udto sa SAP sang ERB, no? Sa SAP sa ERB, Aksyon Radyo Bacolod, no? I-check ta na. Hello, mayong udto. Hello? Oh, mayong udto. On ano pang yato signal tungod siguro nga basi ko na way sa signal to. Hello sir? Hello? Oh, nawala siya. Dali gid lang no. Layo-layo ni actually iya sining area mo. Amo ning kwanta gina-balance lang ang iya sining area from Barangay Kabog no. Amuning nga ton sining caller, no? Lantaon tani kung magkasabat siya, kay nagsabat na siya, pero ang signal niya daw kapigaw gid. Basi kung makaidog-idog ka na, sir, kung nag-monitor ka na, liog ta na pangita gid signal mayo, kay may 500 pesos kang nagahulat niyo. Hello, sir? Hello? Hello? Hello, sir? Mayong udto? May udtawan? Oo. Sino palihog ni? Oo. Sino palihog ni? Sino ngalan mo? Hello, sir? Kadula-dula gid. Pag idog-idog kag magpangita na pwesto, sir? Sir? Hello? Budlay gid sang iya tong signal to. Kaya kadula-dula ang signal. Importante lang tani nga makakilalahay kami nga duha. Ayo, kabudlay gid nga kalayo man isang gingabutan ko niya man. Ara sa liwat. Hello, sir? Hello? Hello, sir? Hello? Oh, mayong udto. Ay na, no, hindi man ni maklaro ning ang iyang signal man. Hindi ka na ka idog-idog, sir? Kapangita na mas kwan, dali lang ni. Hello, sir? Oh, why na? Do kabudlay gid Aksyon Elmar. Tingon di siya kapangita. To sang yatong area nga may signal, mailis ko di kontak ko. Alang-alang man nga atindihon, tanis ang atindihon ni. Kay makapangita mo na siguro, makaidog-idog mo na siya. Sang area da, why na? Budlay gid ka signal ya. Ibalik ko lang niliwat ang iyaning nga ngalan di sa kundi pagid siya magsabato. Actually kasabat na siya pero ang signal niya tama gid ka loya, no? Loya as in loya.
Why gid aksonel? No, pigaw giguro to signal yato. Standby sa report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod. Action Art Tayhupon, Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Hibaloon ta na siya, ti Wayged. Hindi gid makontak. Wayged. Kung why, ti bayan ta lang da. Mag-draw ko di sana yun. Kay kabudlay ka tama sang iyang kwan nga signal. Anong tanabi kay way ta na mahimo ni. Ariya na yun. No, perte maning kwan no. Taga din siya. Ati, lapit-lapit. Ini siguro makwanta ni. Ma-check sir, lihog tada sir. Ma-check ta gid na guro, lapit-lapit lang. Pasensya gid dapat mayong signal no? Para makaistoryanay kita. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:22 ang aton oras. Diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Standby anay sa report ni Aksyon Dale Salazar, Aksyon Marlon Hinubia, kag Aksyon Art Tayhupon. Balikan tabi ang kolerta, arana, may kolerta nga bago. Sining nga mga inuras sila yung way pagyapon. Ay nanong do automatic blang. Dali lang no kay do way pa garing lang. Ibutang ibi udjobi ko. Hello mayong hapon. Hello? Hello, mayong hapon. Si Madam Mary Rose, ne? Oo, sir. Oo, Mary Rose. Ano apelido mo? Mary Rose Amasan. Amasan. Pila edad mo? 27. Bali, nag-28 na ko sang October 15. Ate, belated happy birthday, no? Why kagid ng pangimbitar? From Barangay 17. Taga Barangay 17 ka, Mary Rose? Oo, sir. Oh, sige. Ti, ikaw gid na gabutan kundi sa... Di ka nagpasakop nga promo? Iya ka, Action Radio. O, sa SAP sang Action Radio Bacolod, no? SAP sang PRB. 500 pesos ang imo sininga madaog. Kung masabat mo, ang pamangkot ko, simple lang. Ang pamangkot ko, simple lang. Ano ang ginapamatian mo nga programa subong nga oras? Buksan mong radyo mo para mabatian mo ko. Way siya guro. Dali lang ko no. Batian mo gid ako, no? Kay... Hello? Dali lang kayo ginlampos itong radyo yaw. Wala man. Hi, sir. Abi ko kung ginlampos. Abi ko kung ginlampos mong radyo. Kaya nga po niya ba? Ginahilanat, di? Ay, gali ka. Ahay. Gapamati ka na? Why? Oo, sir, batian yan yung radyo. Batian mo na? Oo. Oo. Sige, simple lang ang pamangkot ko. Sino ang ginapamatian mo subong? Hello? Madam Rose. Hey, sir, si Sir Art Tayhupon. Si Art. Si Art sa gana sa Action Hotline. Ang saud to, sino? One. Marlon Hibonea. Marlon Hinubia. Sa hapon si Action Marlon. Sa udto. Kay aga lang po, sir, kasapon makapamati. Kunod to, wala ka nagapamati. Oo, kasi gatulog kami. Gatulog ka mo? Anong oras ka mo gatulog? Las 11 hasta las launa? Hindi, dapat panyag. Sino? Hindi ka mo magtulog-tulog na. Dapat magpamati ka mo sa Action Radio. Si Action Rex Kantong ini. Teka, bati ka na? Oo. Sinong ginapamatian mo subong odto? Sir Rex Kantong. Sige, amo lang na ipamangkot ko. Congratulations. 500 pesos. Bantayan mo da ang text sang station sa imo kay Daimarni and ang text sang
padalaan or ang pera padala, no? Congratulations, Mary Rose Amasa, nagdaog ka 500 pesos. Anong mahambal mo, Inday Mary Rose? Madam, gid nga salamat sa Action Radio. Sige. Thank you so much, Gidin. Congratulations. Sat sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sat sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Congratulations sa aton sining winner from Barangay 17 diri sa siyudad sang Bacolod. Congrats sa tinahilan na to kunong bata niya. Hatagan ko sa 500 pesos, no? Amo lang nakasimple, basta importante nga kung may manawag sa inyo, hambalon nyo Aksyon Radio ang ginapamatian niyo. Amo lang na, kasimple, wala ka nang hahanapin pa. Kay diri sa Aksyon Radio, makadaog ka na, may kalingawan ka pa, di ba? O sige, daligid lang ha. Standby na sa report ni Aksyon Dale Salazar. Kay mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. Ang Joy 1050. Nasa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuan tanay balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod Permits and Licensing Division, no? Magasugod na sa masunod nga semana sa advance processing sa pagkuha sang 2021 business permit. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, umpisa sa masunod nga semana mag-start na ang Bacolod Permit and Licensing Division Office sa pag-release sa mga application forms para ini sa pagkuha no konyu sa business permit for 2021. Kag-renewal ng Action Rex sa mga business permit dito sa may syudad. Nagpadugyan si Permit and Licensing Division Head Stella Rose Rayos sa mga negosyante. Kaya kung mayara kada sang 2020 nga mga mayor's permit, dalon na lang sila sining office ang copy Action Rex para sila ang makakomodar kag ma-assist no sa Rayos. Next week mag-uumpisa naman ang ila sining mall campaign pagi sa paglibot no sa madalagkuan nga mall sa syudad ang magpahamtang sa help desk para sa pagpabalo no sa publiko sining mga requirements lakip na ang pag-issue sang application form for 2021 na. Ang magakuha Action Rex ng business permit ang pwede na dayon makamat-amat pa perma sa mga clearances kaya sa Bacolod CHO sa Office of the Building Official, Bureau of Fire Protection Bacolod, kagiban pa nga hensya sang gobyerno. May Action Rex ang boss nga ginatuwag business one-stop shop no sa wala pa na disclose ang lugar. Kasi no kay Ma'am Rayos may ratang proposal pero hindi pa niya mapalayag ang proposal regarding ini sa mga protocol na dapat makomply samtang ginakandak ang business one-stop shop kung sa diin tanan nga mga involved nga mga agencies lakip na mga kabaranggayan ara sa kalugar Action Rex sa datos ang Bacolod Permits and Licensing Office as of October 31, 2020 Action Rex mayara na sang 23,271 ang business registration diri sa may syudad sa Bacolod. Aring tingog ni Ma'am Stella Rose Rayos ang Permits and Licensing Office. Next week, ang amon nga plan is nang ma-start na kami advanced processing. Mm-mm. So kung if ever may 2020 ka nga mayor's permit, pwede ka na kaamat-amat process ng imo nga
business ang mga mayor's permit for 2021. So katulad di sila sa office dalon na nila ang ilang business ang ilang mayor's permit nga 2020 para ma-accommodate sila namon. Kag next week man ma-start man ang amon nga mall campaign nga kung diin to at least kung if ever like ang amon schedule next week is I think Ayala, SM, Robinsons, kag I think after sina sa mga pa 888 kami mga city malls malibot kami sa mga malls, sa mga dagko nga malls para at least nang kumbaga makapamangkot na sila sa mga requirements nila, and at the same time pwede naman kami kahatag sa ila application form for 2021 nila nga mayor's permit. Actually, next na naman si Mama Stella Rose Rayos, pero ang actual sining assessment kagbayad mga balayran dira at sa 2021 Function Rex kung sabihin pati kayo ng business so one-stop shop. Hindi pa kansa ma-reveal ni Mama Rayos kundi ng venue kasi doon nga ang annex building dira nga before amo ang ginausar karon naga-survey bilang command center sang COVID-19 campaign sang syudad sang Bacolod. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita gikan sa City Hall kadtuan tanay ang Kapitolyo naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa unang deliberasyon sang 2021 budget sang probinsya nagapadayon sa sanggunian panlalawigan subong adlaw mga nagatambong limitado gid lamang ho. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa diri sa may session hall sang sangguniang panlalawigan bali physical ang natabo nga unang budget deliberation may kantaran sa 2021 provincial budget sang Negros Occidental. Busilingon aragid ang presensya ang mga concern nga officials kaga department kaga division heads gudtong magbayluhan ay isang ila sa ring opinion pagsabat sa mga question sa gin-proposed nga budget sang kada departamento o kon division o galing mayara sang protocol nga gina-implementar o kon ginapatuman nga sangguni ang panalawigan kay limitado ang mga tawo dapat magsunod diri aksyon Rex kag kinahanglan nga ginatawag nga social distancing. Ginatugutan lamang diri nga magkasunod amo ang mga authorized staff kag members sang sangguni ang panalawigan kag ang otorisado nga department kag division heads nga schedule sa mga adlaw nga magsabat sa mga palamanggotanon propose nila nga budget. Okay na sang aga alas 9 ini nag-umpisa mo in sugdan sang budget overview 2021. Una nga present diri sang ila sa nga proposed budget kaya nagsabat sang mga palamanggotanon ang mga representante halin sa Governor's Office ang magaling unagi. Ang diri kinsundan sa Provincial Administration Office. Yara man ang taga-provincial accountant, provincial treasurer, taga-schedule hasta ni tutup karon sa hapon, taga-provincial planning and development office, Human Resource Management Office, Information and Communication Technology, ang Provincial Engineers Office, kag ang Economic Enterprise Development Department. Kung nasipisip po natin, mga siyam tanan ka mga offices ang nakaschedule subong adlaw November 11. Suro kay Vice Governor Jeffrey Ferrer ang matabo siri sa kada simana duha ka beses pati kayo nun ang budget deliberation. So, panugod pa lang ni November 11 plus may kasunod pa rin November 12. Sa masunod nga simana schedule naman November 18 kaga November 19. Tandi pa rin kay kung matapos-tapos nila tanan by November 19 ang masunod nga pagahimoon ang resulta sa ring budget deliberation i-presentar sa masunod nga regular session
ito yan sa Committee on Finance kagadra na i-finalized posible ma-aprobahan kagang target sari hindi na pagpalabuton pa bulan sa Disyembre mo ay hambal ni Vice Governor Ferrer importante nga ma-aprobahan din sa mas temprano kay ginagidhalan paggamit sa pundo by 2021 pinagid sa saring padayon nga kampanya patok sa COVID-19. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Mga budget hearing kami this week, 2 days, and then the next week, 2 days. After that, i-present na sa sesyon sa Chairman Committee on Approve sa Finance, and will of course i-discuss. Mas advanced kita, like last year, pag-approve sa budget, we will have this approval on time, pero mas advanced pag siguro aton yan. Okay, kilalanon ta that this budget nga muna aton to respond to the pandemic. So, ako na kilalanon ta for next year. Kaya invite ang mga department heads to ask some questions. Pero ang hindi naman kilalanon, well, of course, hindi na lang sila pag-invite. It's not marathon hearing kay 2 weeks mo na as a schedule. Tingog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang kakasunugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita ni Action Marlon sa iluhan tanay si Action Artay Hopon sa Special Assignments proseso sang PSA sa National ID System nagapadayon. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Action Art tayo po, Action Art. Nagpadayon na ang Step 1 Action Rex ang Philippine Statistics Agency o kung PSA ang muna siya ang NSO sa una para sa National ID System sa bilog na pusod Pilipinas sa rin Step 1 subong amo ang personal na paglibot sa mga field personnel sa PSA sa nagkalain na mga LGU kag pagkuha sa dugang mga detalye para iya sa head of the family kay subong bilang na pilot na program ang Negros Occidental na dalagri ang una ilista kag maisyuhan sa guide sa doon na umpisa ini Action Rex ang pag-abot sa mga galabiton na equipment sa November 25 na ang mga or amay sampuryan no amo na ang unahon na isyuhan sa ID system. Nausunod diri kay PSA head sa Negros nga si Sir Luis Gonzales ang matabo diri ang ginkuhaan kag basihan nila sa karon ginatiyog kag ginagatuan sa mga field personnel amo ini ang record sa DSWD during the SAP distribution kag subuman ang 4 piece ginuna anay suwel ang mga 4 families kag sunod sa iya maybe next year pa sa 2021 ang full swing sila programa no kaya pagi sa nida amo yung prioritize karon base man sa mando sang presidente yaring parayag sang tagpamuno sa PSA sa Negros Occidental. Ang PhilSys subong arap lang kita sa step 1 pre-registration ang aton sina nga list nga ginbasihan ginpadala sang DSWD national ang mga low income families na siya household head lang na ang nagkalin sa ilang listahanan bala field work na siya sang mga tao namon bali gina-interview na sila sang ilang mga ilang data demographic data lang ng paon nila ang paon sa field ang PhilSys naton or ang muna siyang tawag naton national ID gin request ang NEDA nga ang i-prioritize amo to ang mga ara sa listahanan sang DSWD bla ang mostly sa ila na nakabaton na sang SAP mga bansinada mga mga purpose mga basta ang nabilong sa low income families na sila sining November December sila ng priority nga i-register naton pero may duha ka level ang aton registration muna siyang step 1 naton amo na ang gina-interview na sila sa ilang household ang household ni Sir Luis Gonzales ang tagpamuno sa PSA balita para sa Action BBB program ang ka-action nyo Action at hupon na sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na.
Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa special assignments sa mga kaaksyon ta pag-relax sanay sa wala pa makatsibog pagtsibog na, no? May tisi aday ho kulang balang imo sining alawas sang vice Ayos, sige. May lang pag-monitor kay G. Ibon Abad, ga-monitor sa sining hapon. No? Kay Cory Vidaha, watching live from Kuwait. Thank you so much, Cory. And Chris Vilma Treyes, may lang pag-monitor. Almera Lim Malasarte and Jovita Hidokos, may lang pamati Jovita. Chris Vilma Treyes, great siya lang si Chody kag Robert, si Dindin kag Cecil kag ang ilang bata. Ayos, Chris Vilma Treyes. Sharon Rico Manalo, Mary Jane Gustilo Isanan, pwede ko ka-intra. From, para lang ni sa taga Bacolod, Jane, relax ka lang da. Mary Jane Gustilo Isanan. Thank you so much, Jane.
And sa kay Crisville Matrias may tamyon sa grid siya lang si Jira Zero sang Morsya. Tesoro Morsya Tesoro Arsenio Treyes Acero family kag Juji kag Luloy. Ayos. Alex Montesa, get well. Congrats. Ay, birthday si Alex Montesa. Maria F. Maravilla, may lang pag-monitor from Palawan. Si Maria F. Maravilla. Ayos. Okay. Sakay damo gidang mensahe ni Alex Montiso, hindi sa takano. May lang pag-monitor kay Mary Jane Gustilo Isanandra sa Imos, Cavite, no? And Alex Fuentes, may lang pag-monitor kay Babes Navarro Hortales Baligwas. May lang pag-pamati dra sa Barangay 7. Babes Navarro Hortales Baligwas. Gian Resisio, thank you so much, Sir Rex. Thank you so much, man, Gian Resisio. And Raymar Hicano, Grace Heater, Anog Ako. Ano ini? Emel Lopez, may lang pag-monitor. Greet ko lang happy Natal Day celebration to Kagawad Romeo Daton Capilio sang Barangay Tabunan, Bago City. Keep up the good work, Kagawad Daton. No? Ayos. From Emel Lopez. Kay Yorb Quiniol, may lang pag-monitor Yorb Quiniol. Kay Lani Heromaniano, no? May lang pag-pamati. Lani, watching live from Hivyo Ane, Tapas Kapis. Thank you so much, Gidlani. Hibyuan sang Tapas Kapis, no? And sa kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Carla Selva. Kay Rose Guevara, may lang pamati Rose. And Maria Victoria Lobaton, good PM lang. And Gilbert Lotse, may lang pag-monitor sa Bago City. Gilbert Lotse. Kay Lady Navarrete, dra sa Pulo Pandan, Bon Ryan. May lang pag-monitor na sa inyo, Lady Navarrete. Kay Rodora Syoko, kaya makumulang natin, kailang nakuha niya sa bolts tapos piyansa niya 40K, kundi balda, himo na lang insakto bala para wala gamo. Gani man. Rodora Syoko, thank you so much, kid. Melchor Baroca Rombenes sa Hinubaan. May lang pamati. Mario Bacauco Irad, mayong Udto Rex, ginatamyaw ko lang dira si Cedric Aram, dira sa La Carlota City. Thank you so much, Mario. And Rebecca D, may lang pag-monitor dira sa pamilya Navarro sa Mansumbil, Kabangkalan, gapamati gid sila. Thank you so much, gid Rebecca D, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. And Stewart Liboon Tan, may lang pag-pamati, mayong Udto Rex, sakto man ang balita ko kagapon, gani man. Sakto gid, thank you gid Stewart, ha. Ophelia Galero Arce, salamat gid sa pag-monitor dira sa Isabela with Shelian, Jovelyn, Elijah and Aline and Diana. Thank you so much gid Ophelia Galero Arce. Kailan ni Hero man okay na kwanta na ni kagaina, no? Thank you so much gid sa inyo, no? Ayos, dagang salamat gid. And okay. Sige, kay Rosalie Antorin Navales Rojo from Calatrava. Alex Montiso. Danilo Pakurib, may lang pag-monitor sa Sagay kay Toto Danilo Pakurib sa Sagay City. Migs Laguna, may lang pag-monitor. Nag-monitor sa Manila. Patamyaw na lang sa pamilya ko. Suarez Ramon sa Antipolo, Pontevedra. Thank you so much, Gid Migs Laguna. Okay. Rosalie Antorin Navales Rojo, mayong hapon. Salamat, Gid, no? Thank you so much, Gid. Ayos. Sige. Kay Grace Barriento Solera, may lang pag-monitor. Grace, present per menos ni Mary Jane Gustilo Isanan. Grace Barriento Solera, salamat gid sa imo sining pag-monitor. Kay Jereslo Dilo Este Paduet,
listening from Iloilo City. Regards lang kuda sa taga Pulupandan, labi na gid sa Rigo. Ano siyang Rigo? Ayos. Sige. Merlido Lido Magallanes, ga-monitor man sang Hong Kong. May lang nga pagpaniaga sa tanan. Thank you so much, Gid. Ayos. Sige, daligid lang. Kay matag tapila ka mga commercials. Balik kita sa Dili Gilamang Madugay. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras sa mga ka-aksyon ta Life Extension Vitamin D3. Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office Joint Focus Legal Action Team sang Philippine Army ginumpisahan na yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ginumpisa na sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ining Joint Focused Legal Action Team o kung mas ginakilala nila karon nga J-Flat. Then sunod diri kay 3rd ID spokesperson Major Senon Pansito amo ni ang legal action team nga gintukod sang ila sini nga ahensya batok sa CPP NPA terrorist nga ang katuyuan nga mas mapapaskog pagid ang ining legal battle para sa mga otoridad, especially ang PNP kag Philippine Army batok man diri sa Communist Party sa diin ginhimo ini bilang man suporta sa mga katapo sang Regional Task Force nga ang katuyuan nga matapna na o kung mauntat na ang local communist armed conflict diri man sa Western Visayas. In fact, sunod sa iya actually ginumpisan ni national galing kay tigin localize nila para man magamit man diri sa aton sa Western Visayas. And gindugang man ni Panchito nga paagi man sa sining legal nga kooperasyon, legal cooperation and peace, law enforcement and development nga magasuporta nga pagatutukan man sa amo nga ahensya ang legal nga aksyon bilang kabahin sa opensiba sang ila sining hanay o kuna offensive action against man sa CPP NPA kunti action rex suno sa iya nga may mga NPA nga nagkaladakpan, supporter sang NPA nga nagkaladakpan diri aktibo ang mga communist terrorist group nga sa paghatag sang immediate nga legal action, legal assistance sa mga ginaresto nga mga miyembro sang NPA, especially na lakip na diri ang pagpatigayon man sa fact-finding mission, pagfabricate man sang kaso batok sa ila, kaga nagahimo man sang iban pa nga mga testimonial himo nga testimonial evidence batok man sa mga militar, pero ang rason diri ni Panchito suno sa iya on the part man sang militar kag PNP kulang ang suporta sa ila. That is why ang idea sang J-Flat amo ang magamit sang gobyerno ang sa legal ang magamit man sang gobyerno ang mga ton sini nga mga abogado kag paagi man sa legal nga pamaagi agud ya sabton man ang ining Aksyon Alvin? Dali lang kay nautod siya.
masaylutan na sa piyak nga komunikasyon, Action Alvin. Special com. Ara na. Dali lang kay sa special com kuno, Action Elmar. Na wadaan siya sang battery. Dali lang kay balikan ta si Action Alvin Graba sa special com, Action Alvin. Kunti sa action na Rex kay Major Panchito nga madamo sa mga militar ang ginpasakaan sa kaso di kulang sa suporta. That is why nga ang PNP, DILG kag ang mga kapulisan of course sa Regional Office 6 kag ang ila sini nga hanay ang nag-isaman para mabuligan man ang mga katapos ang Armed Forces of the Philippines kag matungod man kung sino ning mga grupo sang New People's Army nga nagahimo sang malain especially sa mga komunidad kag naman sa pagginamo diri man sa probinsya kag sa Western Visayas. Nagaplano man sila Action Rex nga matungod man kung sino ining tawo nga nagasuporta sa CPP, NPA especially kung during the encounter sino ning tawo ning gatago sa miyembro sang CPP, NPA ning gapakaon kag dapat mapasakaan man sang kaso agad yadto nga mapauntat ang ini nga kinagamo. In fact, Action Rex kay na kahimo sila sa sini nga paagi o kon ang ining J-Flat kay bangod man sa madamo nga mga affidavits sang former nga mga rebelde nga nagpahayag man kag naghatag sa nga ila sini nga mga judicial affidavits kag amo ni ang ginahambal nila nga pagkatapos ng enkwentro para madula lang mga ini kadto sila sa iban nga mga komunidad kag mga kakilala nila kag pakuno-kuno nga mga empleyado o kon nagaobra lamang sa bukid. Ari ang pahayag kag confirmation ni Major Panchito. Itong creation ng J-Flat natin was born out because of the efforts of the Regional Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict. So, alam naman natin yung LCAC, di ba? Sikat siya sa national, yung ngayon na kung saan spokesperson si General Barlade. Yun yung LCAC. And the same time, dito naman sa level natin, may mga regional din po siya ng mga task forces. So, dito sa atin, ang LCAC po actually is composed of different clusters. So, yung cluster po ng law enforcement and development sector na cluster, kami po yun sa Army at saka sa PNP, kami po yun nangunguna dyan. Then mayroon din pong isang cluster, yung Legal Cooperation Cluster, na ang nangunguna naman dyan, yung Department of Justice. With these two clusters na nag-fuse together, lalo't-lalo na dito sa atin sa Western Visayas, para doon sa overall objective which is ending local communist armed conflict, ano ba ang magaganda na pwedeng gawin? So sa atin kasi, we would always love to employ tools. Marami na tayong tools. Mayroon tayong community support program, siyempre yung combat operation, yung relentless pursuit operation natin are tools. May other non-traditional roles are our tools in ending local communist armed conflict. So, isa sa mga gap na natingnan natin is yung paghahabol natin against perpetrators, the CPP, NPA. Action na Rex ang kabahin ginamang sang pahayag diri ni Major Panchito. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Alvin sa iluantang BCPO, naka-standby si Action Eric Magbanwa. Hindi may kantanan sa 518 ka mga persona nagkaladakpan sa legal nga pagpanahor sa sulod sang napulo ka bulan nga operasyon sang BCPO. Yari ang kaunad sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Oh yes, Action Rex. Tirahon to ni. Okay lang? Okay lang. Your time is limited? Okay. Law na 5 na doon ko nakasig lang niya man. At sabi Action Elmar be? Kay kapadugang mo. Kapadugang sang? Sang TF. Ayo di kurma. Siling ko gid daw.
Ang muna na tirada. Ang muna Wala nga tirada nagadasig da. ang oras ta. No, laban eh. Uy, kuno ta na. Balbalon ba? Gaganta? Nga magsigi-sige aton nga kung ano kayo ha. Gani ba? Ang muna na tirada, Rex. Dito sa illegal gambling operation. Oo, sige ah. Kay kapin sa 518 ka mga persona na ang natigayon nga madakpan sa Bacolod City Police Office sa sining ginapatigayon nga operasyon sa diin action Rex kapin sa 118 man ka mga police operation ang ila sining gipatigayon sa sining pag-aresto sang 500 sa 18 action Rex. Kag so far ang na-file nga kaso naglapot man sa 118 sa diin kapin sa 39,149 pesos nga mga ginataya nila sa nagkalaylain nga mga panahor ang ila sining na confiscar action Rex. So sa kay police Lieutenant Colonel Lester Yada ang Deputy City Director for Operation sa Bacolod PNP nga ang ila sining massive ginapatigayon nga illegal gambling operation base may ni sa mando sa higher command sa PNP plus nga iniman ang pamaagi nga mapalikaw ang mga pumuluyo sa pagtipon-tipon labi na gid sa paghampang sang nagkalaylain nga mga panahor. Yari si Police Lieutenant Colonel Lester Yada ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP. Hindi pa ginaguro man siguro out of board man sa iba. Di man sila makalagaw sa ilang panimalay. Muna, nag-show sila sa amo silang aktibidades. But then, amo man ang ginaayo pamantani sa ila. Siyempre, kung nag-tungit sila nag-pusoy, nag-tulubang agad lang kaya ang istoryahanay nila. So, kung ang isa sa ilang infected na sang virus naton, masaylo-saylo nila ang virus sa ila mga upod na. Nag-hampang sila isa sa lamisa. So, amo ginang nga problema ato lisbong aksyonerek no kay bisan ano ta ka kampanya namo gid nagamiter nga makalit gid bala sa iban man galae man ang buot sa amon nga amo na kuno nga pandemya sige pang panakop namon but then ang atong kapulisan naga-perform naman sila sang ilang duty. So sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod PNP sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric magparang report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Kadtuan tanang balita gikan sa aton sining mga out of town reporters sunahon ta ang syudad sa San Carlos we have aksyon Stephen Fresquito. Okay, daligid lang no kay aksyon Stephen Fresquito sa syudad sa San Carlos. Ini may kang tanan sa pag-organisaho sang LMT kad sa EOC suno pa kay Mayor Rene Gustilo sa isa ka press conference no hibaloon tabi ini may kang tanan sa report ni aksyon Stephen Fresquito gikan sa syudad sa San Carlos. Sa detalye sini aksyon Stephen. Yes, Action Rex, sabihin ang sa ginapatigayon kahapon nga isa ka press conference
ni Mayor Rene Gustilo, isa sa iyang ginatumbok ang amo ang ining pagreorganisa sang sining Emergency Operations Center nga sa diin amo ini ang bag-o sa karon kag ang nauna amo ato ang Incident Management Team nga sa diin sunod pa sa kay Mayor Rene Gustilo nga daw wala gid masyado nga nakahatag og silbi ato nga Incident Management Team tungod nga medyo no nga hindi gid maayo ang organisasyon to kay since nga wala pa masyado nga nagtaas ang kaso sa sining COVID-19 na doon sa siyudad sa San Carlos nga sa diin na nag-abot sa kapit sa 300 ang nangina kaso sa COVID-19 gani nga iya ini kag sa iyang teamman ginaplanuhan kag sa pagreorganisa sa sining bag-o nga Emergency Operation Center na karon nga sa diin nagdugang sang puwersa si Mayor Rene Gustilo Action Rex kag sa pag-create sini nag-guide siya sa dugang nga mga ining mga contact tracers kag nagdugang man ang puwersa sa aton kapulisan nga naghatag man sila sa pulo nila ka mga personnel nga mangina contact tracer kag katapo man sa Philippine Army. So gani nga iya ginpangabay ang presensya sa tong mga doktor nga nagaling dira sa siyudad sa Bacolod nga amo ini sila ang patigayon sa pahinay-hinay sa mga kaso dira sa COVID-19 dira sa siyudad sa Bacolod. Gani nga sa pag-create o pag-reorganize sa diri karon makitaan nga sunod pa sa Mayor nga kinalain sining Emergency Operation Center nga adlaw no ang ining operation center nila mangin updated sa sining mga kaso hilabi na sa aton nga COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos i-compare sa itong incident management team pa lamang ang Rex nga kung sa diin nga may kaso lamang kag may matabo amo lamang ang pagpatawag ni Mayor Gustilo sang nagakaigo nga meeting o kung pag-conference sa pag-press con ini apang sa karon Action Rex ang Emergency Operation Center nangin adlaw-adlaw na ang amo nga paghatag ni Mayor Rene Gustilo sa tanan nga information, sa tanan nga mga data, sa mga detalye, sa kung ano ang kakatabo na sa bilog na siyudad mismo sa San Carlos. So mo nga kinalain karon Action Rex nga iya create ini ang Emergency Operation Center sa San Carlos City para sa pag-update gid sang tanan nga mga kaso agud nga hindi na gid magka-problema pa ang syudad sa pag-trace kag sa pagpangita o paghatag sa solusyon sa parte sa sining mga kaso karon nga nagkatabo nga nagtaas ang syudad sa San Carlos. Sa mula manginagang pag-open sang border Action Rex amo ini ang kaangtanan man kung nga nga nag-create na lang ining EOC i-compare sa tong IMT nga masyado nga stricto ang border sa siyudad sa San Carlos apang sa karon na open na ini kag ang ginahimo na lamang nga ini na lamang ang aton nga mga contact tracers sa magapatigayon sa tanan nga mga matabo o mga kaso nga magluntad pa diri sa siyudad sa San Carlos. So dugang po no adamo pa sang ginatagman nga mga mensahe si Mayor Rene Gustilo Action Rex ilabi na ang pagpangabay sa publiko nga padayon gid nga hugtan ang paggamit sang face mask kag face shield kag ang kontinyo nga paghugas sang kamot kag ang paggamit sa alcohol kag siyempre ginstrikto man sa ginmando man ni Mayor Rene Gustilo kag sa iya team ang pagmando sa kapulisan kag sa aton kasundaluhan kag sa barangay captains nga mangin strikto na sa pagbakop sa atong mga violators nga wala gid nagatuman sa gihapon inay mga tika-ulo gid Action Rex. So nga kung madakpan may mga nagakaigo gid nga penalidad para sa mga violators nga wala gihapon nagatuman ilabi na ang paggamit sa face mask kag face shield diri sa siyudad sa San Carlos. Nag-report ang diri sa siyudad sa San Carlos una sa balita, una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you sa report ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa siyudad sa San Carlos. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad naman sang Cadiz. Ini may kang tanan sa siyudad sang Sagay. Duwa ka mga personang nagapanagobla sa malawig ng tinionho ginadakop sang mga kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Action Roger. Oh, daligid lang. Action Roger. Din siya magini. Oh, daligid lang Action Roger ha. Action Rex, maulanon nga panahon karon diri sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Duha ka mga persona ang nagpalago sa ila sini mga kaso sa malawig nga tinuig pero ginaristar na sa mga katapusang kapulisan sa siyudad sang Sagay. Isa diri nga nagapanago sa sulod sa 16 ka tuig nga nadakop ini kahapon mga alas 11:50 takna sa aga sa Dalan Maranyon, Barangay Poblacion 1 sa siyudad sang Sagay. Ginkilala ining suspect kay Wilber Arlos E. de la Rosa alias Bambam, 34 anyos de edad, soltero, residente sa St. Michael Village sa Barangay Poblacion 2 sa amuman nga siyudad. Pero sa report ini siya may kaso nga prostrated murder kag ini ang gin-issue sa RTC Branch 60 sa siyudad sa Cadiz sa Gilagdaan. O kung kinpirmahan siyang nag-retired nga judge nga si Honorable Judge Renato Muñez. Ini nakapitsa sa October 27, 2004 pa ang iya sini nga warrant of arrest nga mayara piyansa ginapanugot sa korte 200,000 ka pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Gindakop man sa malawig nga tulig nagpanago ang isa man ka may kaso sa human gihapon na attempted murder. Ining si Rene Araes E. Asuelo alias Bubong, 54 anyos ng edad, may asawa, kag residente si Puro Kamantigi sa Sitio Tunga, Barangay Old Sagay, sa amuman nga siyudad. Ini siya ang nagapakatubang man sa nga kaso sa kaso nga attempted murder nga gin-issue man sa RTC Branch 60 kag gin-permahan ni Honorable Judge Renato Muñez ang nag-retired nga judge. Sa kapetsa ini Abril 4, 2014. Anom katuig nga ginpanaguan niya ang iyang kaso kag panugot ang korte nga siya makapiyansa sa 120,000 ka pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ining duha karon ka mga wanted person ang yara kahunong sa PNP Custodial Facility sang Sagay City PNP. Report gikan sa siyudad sang Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluanta ang balita gikan sa ikatatlong distrito pod kay Aksyon Percival Villamor. 3 ka persona nadakpan sang kapulisan sa banwa sang Moises Padilla bangod sang illegal nga pagpanahor. Ay puwerte. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Percival Villamor. First, yes, Section Rex, ang Moises Padilla Police Station nag-conduct sang operation against sang illegal gambling kahapon Nobyembre 9, 2020 dito sa may Buena Vista, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla. Mga alas 4 sang hapon, ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Randy Babur upod ang alert team. Dakop dire ang 3 ka persona nga ginkilala sa kay Madeline Hongko Udane. Madeline Hongko Udane, 40 anyos, may bana, kaga si Marjorie Balbilla Cura Udane, 46 anyos, kag si Milalay Aranita, 26 anyos, kaga ini sila pumuluyo sang Upper Buena Vista, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla. Ini sila surveillance ang warrant of arrest ang aton kapulisan nga gin-issue naman ni Honorable Maria Lianitis Eusebio, Judge ng 5th Municipal Circuit Trial Court, Isabela, Moises Padilla. Kaga ini may piksa sa Oktubre 5, 2020. Kag ini sa kaso ini nga PD 1602 action Rex. Karon ini ang 3
facilities sang Moises Padilla nagapangutubang sang kaso nga ginpapanahog sang aton korte sa pagbayular sang illegal gambling sang PD 1602. Report live gikan diri sa Moises Padilla, ang inyo ka-aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, masay goodbye na kita para sa mga kaaksyon ta diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short, salamat sigid. No? Standby na sa This Is My Life, sunod sa dinig lamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton sa kinandan. Ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon